Mag-DTX 500 ka na. DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado, epektibo, aramis. DTX 500 nagapalang tulong pala ang imo panulukan. Magalingin pala ang imo nga ulo. Masami nagkapangihi, masami ginauhaw. Kasi may diabetes ka na. DTX 500 na. Ang DTX 500 ang may powerful compound nga nagapanubo sang imo blood sugar. DTX 500 garantisado. DTX 500 DTX Coffee Mix. Recledis mas mataas ang akon nga sugar na batihan ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnubo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod akon siya. Nabatian ko sa radyong DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatya. Regular ang akon pagpamuhi. Wala sang hangin ang akon siyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika. Dayan ko mangi kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal. Try ko ang may TC. 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang. Nag-ayo lang UTI ko. Salamat sa may TC. Epektibo. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ugali si Bibi. Masami ko bina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan. Damo rin pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto. Inuras lang. Nadula na dayo ng ako ni allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa klinika Spore Biotics, you're always in good health. Kasakit ang tiyan, mag-Spore Biotics. Kaputod-putod ang tiyan at hindi matunawan, mag-Spore Biotics. Kabulig sa pagpanami sang digestion at pagkakas sang toxins sa bituka. Para healthy ang tiyan, mag-klinika Spore Biotics. K5 News FM. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, oras sa K5 News FM Iloilo Philippine Standard Time, alas 6 in punto. Ining oras sa dulong sa isang Klinika DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
Mayong gabi syudad kag probinsya sang Iloilo. Mayong gabi Western Visayas. Mayong gabi Pilipinas. Mayong oras sa bilog nga kalibutan. Welcome sa D3 Bayo Evening Newscast. Domingo nga adlaw, Hunyo 22, 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tag sa ka-FM dial. Makitaan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyo, mga tagbalita ka-K5, Enrico Tupasurita Jr. Kagako naman ang inyo alagad, ka-K5 Alira Alvarado Apin. Sa headlines, nga gidulong sa kaluwan sang D3 Bayo na imo sa vitamin D3 kag virgin coconut oil. Sa mga nagulikbal kinlanat ubok kag sipon, magtumar sang D3 Bayo sang Klinika de Alternatibum Disinant Wellness Center kakaron sa aton mga headlines. Sa balita lokal, 16 anyos nga solterito nga lumo sa banwa sang Putotan, nakitaan nga wala na sang kabuhi. Mga magulang ni Candy Tabanda, luyag nga makuha ang nagakadapat nga balos para sa ila manghod. Pusil kamabala na recover sa ginanpatuman nga search warrant sa distrito sang Lapas. Duha ka motorsiklo nagbungguanay sa banwa sang Kalinog. Isa ka motor nasunog. Sa balita nasyonal, Pangulong Bongbong Marcos ginapasiguro nga mabatyagan sa mga Pilipino ang konkrito kag matuod nga pagbago. Impeachment court nagahulat sang sabat ni VP Sara Duterte sa mga sumon batok sa iya. Sa balita international, US forces ginbomba ang Iran nuclear site. Pilipinas ginpagwa na ang listahan nga magapasakop sa AFC Women's Asian Cup. Sa balita entertainment, actress kag beauty queen Lara Kigaman na kompleto ang Early Childhood Education Diploma sa Vancouver, Canada. Alas 5 na batean ang aton mga headlines. Kakaroon sa maditali na sa aton mga balita. Una kita sa balita lokal. Balitang lokal. Ang mga balita lokal nga inyo mabatean yung dulong sa inyo sang DTX 500, the superior antioxidant. Nakita na ang 16 anyos nga si alias Philip nga nalumos sa suba sa barangay Dongsol, Pututan pasado alas 11 kahapon sang aga, Hunyo 21. Suno kay Police Lieutenant Adrian Baligod, ang Public Information Officer sang Pututan Municipal Police Station, pasado alas 12 kay nasang udto sa nakita ng lawas ang biktima nga wala na sang kabuhi. Dugang pa kahapon nagaulan ka mataas ang level sang tubig sa suba sa din posible naglugdang paidalom ang lawas ini. Sa nagubas ang suba din nakita ng lawas ang biktima. Base sa impormasyon, yara sa ginabanta 800 metros ang antad sang lawas ang biktima gikan sa porsyon kung sa din niya lumos. Tuyo kung tani akwaon sang biktima ang bola apang posible dulaan ni sang balanse kag nahulog. Naibluan niya na sambit ni soltereto or solterito ang mayara sang special needs. Sa dugang nga balitang lokal, luyag sang mag-utod nga Sunday Irish Faith Tabanda, 26 anyos kag President Isabel Tabanda, 23 anyos nga makuha ang nagakadapat nga balos sa suspect para sa ilang manghod nga si Candy, nga ginhimuslan patay sang suspect nga si Aljon Halbuna. Ginapangabay sang duha nga kuntani tandugon si Halbona sang iya konsensya, kagakuon na lang ang tanan sini nga ginhimo, bangod nagabag-o-bago ang statement sini sa iya ginhimo nga krimen. Suno pa sa mag-utod nga Tabanda, luyag nila nga madunot sa presuhan si Halbona bangod sa pagpatay sini sa ilang nga utod. Hindi man magpati ang duhang sa pahayag sang suspect nga wala sinigin tandog o kun ginimuslan ang biktima, kag ila na lang ginatugyan sa otoridad ang tanan. Si Candy ang nasapwan patay nga nagatakilid sa salog, may pilas kag dugo
kag dugo sa kamot, may black eye sa nawala nga bahin sang mata, may kinagtan sang subay ang lawas amo man nga ginasubayan, kag wala na sang pangidalom nga panapton nga gintabunan na gid lamang sang habol. Ang 18 anyos sa sulod sang iya kwarto sa barangay Ingay, Tubungan, Iloilo, pasado alas 6 sang gabi, Hunyo 17, 2025. Alas 6:08 sa kaangot nga balita, nagbilin sang mensahe ang mga magulang ni Candy nga sanday Iris Faith Tabanda. 26 anyos kag Frizinet Isabel Tabanda. 23 anyos nga para sa ila napatay nga manghod sa interview sang K5 News FM Iloilo. Nagpasalig ang duwa kay Candy nga sila na ang bahala sila isa kautod nga si Ivy kag sa ilaman nga Iloy nga si Fe. Nagpahayag man ang duwa nga magpahuway nini kag palangga ginila ang ilang manghod. Naibluan nga hindi man magdugay sa Pilipinas ang duwa bagud may trabaho ang mga ini nga nabilin didto sa may New Zealand. Samtang ginlaragway sa mag-utod ang 18 anyos nga dalagita nga isa kautod nga di expressive, showy, apang sweet kag palasunggod. Sa dugang nga balitang lokal, wala sa gihapon nakilala ng senior citizen nga nasapuan patay sa Zone 3 Barangay North San Jose Molo sang Hunyo 19. Suno kay Police Captain Ryan Christ Inot, officer in charge sang Police Station 4, nagapadayon sa gihapon ang pagpangita nila sa himata sang nasapuan. Yara naman ang bangkay sa punerarya sang sumagpaw sa banwa sang Santa Barbara, Iloilo. Ginabanta nga yara sa 60 anyos ang nasapuan. Duag puti ang bayo, yellow ang short kag may ginakaptan nga pulang nga panyo sang nakitaan sa suba. Sa piyak nga bahin na recover ang pusil kag mabala sa ginpatuman nga search warrant sa Barangay Gustilo La Paz pasado sa 11 sang gabi, Hunyo 21. Gin-issue ni Judge Oliveros Maniba Jr. sang Branch 39 ang search warrant kag ginapangita diri ang .38 nga revolver. Natigayon nga recover ang pusil sa balay sang subject na si alias Jumar. Legal ang edad kung sa diin loaded ang among nga pusil sang libatanan ka mga live ammunition kag may 3 kasiparado nga bala nga na-recover. Sa pagpadulong samtang sa kapulisan sa area, wala naman sa ilabalay ang subject. Kaso nga paglapas sa Republic Act 10591 o kon ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act ang ipasaka batok sa subject. Sa pihak nga bahin, nakawat ang masobra 5,000 nga benta kag gamit sa Barangay Sambagharo sang Hunyo 19. Suno kay Barangay Kagawa Duroy Fama sang nasambitan nga lugar, posible duha ang suspect apang isa lang ang nagsulod kag lookout naman ang isa. Nataban man ang 8,000 pesos nga benta kag isa ka cellphone. Pahayag pa wala man sang CCTV ang tubigan tungod ginakayo pa kag nahibaloan nga ikatatlo ka beses naman nga nakawatan ang tubigan. Hugot naman nga pagbantay sang opisyal kag barangay tanod agud hindi na maliwat ang insidente. Alas 6:11 sa duga pagidaton nga balita lokal. Nasunog ang isa ka motorsiklo matapos na bunggo sa isa pa ka motorsiklo sa barangay Bahi, San Julian, Kalinog, Subong adlaw o kon kahapon nga adlaw, Hunyo 21. Suno kay pulis sa Major Miles Giron, ang hepe sang Kalinog Municipal Police Station, ang driver sang Honda Click amo si alias John, 18 anyos, angkas ang pakaisa sa nga lalaki, legal ang edad samtang driver sang Badja amo si alias June, 18 anyos, angkas sa magulang sini nga si alias Joseph, 20 anyos. Base sa investigasyon, nagsugat anay ang duwa kag naglapaw ang motorsiklo nga Badja sa linya sang Honda Click. Rason sa aksidente, samtang naula ang gasolina sang Badja, rason nga nasunog. Nakaangkon sang gasgas sa walang kamot, ang driver sang Badja nabalik naman ang tuo nga tiil sang angkas sini, samtang minong naman nga pila sa naagom sa mga sakay sang Honda Click. Ginawrat pa sang pulis sa magdikanan sang duwa ka kampo nga magsugilanon para sa ila desisyon. Sa ulihing nga balitang lokal, nagpatigayon sang gift-giving activity sa Haro National High School sa Barangay San Isidro, Subong nga aga, Hunyo 22, 2025, ang batch 1998 nga naggraduar sa amo nga bulutuan. Yara sa 56 ka mga kabataan
ang mga beneficiaries nga nakabaton sang school supplies. Ang amo nga proyekto ang ginpangunahan ni Mr. Clance Chacon, ang presidente sang batch 1998 alumni. Ginbuylogan naman ini sa mga barangay officials sa pagpanguna ni punong barangay Ruby Galliano. Sa amo nga kahiwatan, nagpadulong man si City Councilor Attorney Cedric Cabaluna kag nagbilin sang mensahe sa mga tumalambong. Alas 6:13 nabatian ang detalye sa balita lokal, kagkaroon sa ilo nato magdetalye sa balita nasyonal. Balitang Nasyonal. Balitang Nasyonal. Ang mga balita nasyonal nga inyo batian nga dulong sa inyo sang May TC. Kung gusto mong healthy, inom ikaw sang May TC. Ginpasiguro ni President Ferdinand Marcos Jr. nga makitaan mabatyagan sa mga Pilipino ang konkreto kag matuo o kag matuod nga pagbag-o sa nabiling nga 3 ka tuig sini nga termino. Sa ikaduwa sini nga podcast gipahayag ni Marcos nga sa mga posisyon nga iya ginauyatan sa gobyerno mayara sa mga ginasunod nga gabay nga magaserbi nga barometer o kung talaksan sang iya pagka-epektibo nga leader sa pungsod. Dugang pa sang presidente makabig nga pinakamasahol ang isa ka taga-gobyerno nga nagapungko ka natagan sang kagayunan nga makaserbi apang wala sang pagbag-o. Sa karon nagafocus ang presidente sa pagsabat sa mga problema sa transportasyon, bugas kay ibang pagid nga mga isyu. Sa dugang nga balitang nasyonal, wala pa nakasumiti si Vice President Sara Duterte sang iya sabat sa mga somon nga gin-issue sang Senate Impeachment Court sang ini ang na-convene sang Hunyo 10 suno sa tagpamabat sang tribunal sang Sabado. Suno sa report, ang kampo ni Vice President Sara Duterte ang mahimo makasubmit sang ila sabat tubtob 11:59 PM sang Lunes, Hunyo 23. Ang pulo kaadlaw nga ginhatag sang impeachment court kay Duterte agod magsabat sa nagtakop sang Hunyo 21. Apang bangod adlaw ini sang Sabado ang iya kampo ang mahimo magreply tubtob sa Lunes. Suno sa Office of the Vice President, si Duterte ang yara sa karon sa Australia para sa personal trip kag magatambong sang rally bilang suporta sa iya amay nga si former President Rodrigo Duterte subong nga Domingo. Alas 6:15 sa piyak nga bayin nagpasaka sang reklamo. Ang masubra 86 ka mga biktima sang pagpangabuso sang pila ka mga online lending application o kon OLAS. Suno sa report sang Presidential Anti-Organized Crime Commission. Suno sa payag sang PAOCC, alas 6 ang aga pa lang nagabot na sa ila taltapan ang mga biktima nga naka-eksperyensya sang pagpamaho galin sa mga online lending application agod mag-submit sang reklamo. Suno sa PAOCC nga ang mailigal nga pamaagi nga ginausar sa mga OLAS lakip na ang public shaming, doxing, coercive messaging, kag pagpamahog ang mathag na paglapas ang data privacy, lending regulations, kag human dignity. Sa karon maya sila sa masobra 150 nga pormang reklamo, kag ginalauman nga mas magadamo pa ini, samtang nagadamo man ang mga biktima nga nagareport. Sa uling nga balitang nasyonal, ginaresto sa mga operatiba sang Intelligence Division sa Bureau of Immigration ang isa ka Pakistani national sa barangay Tiguma, Pagadian City, Zamboanga del Sur bangod sa paglapas sa Philippine immigration laws. Ginaresto si Sahad Khan, 31 anyos, sang Hunyo 16, base sa isa ka mission order nga ginpagwa ni Commissioner Joel Anthony Villado kasunod sang intelligence information angot sa iya ilegal nga pagpabilin sa pungsod. Sandig sa record sang ahensya, ginadumilian ang mga nasambitan nga pangayaw nga magsulod sa pungsod humalin sang tuig 2016. Ginako man sini nga ilegal ini nga nagsulod sa Pilipinas gamit ang bangka nga masami ginatawag backdoor. Napamatud-an nga naglapas si Khan sa Section 37A1 sang Philippine Immigration Act of 1940 bangod sa ilegal nga pagsulod kag nangin undocumented alien. Gindala naman ini sa Zamboanga del Sur Police Provincial Office para sa dokumentasyon kag panindugang sang investigasyon. Nagginsaylo naman ini sa Bureau of Immigration Warden Facility sa Camp Bagong Diwa, Taguig City para sa temporaryo nga kustodiya samtang ginahulat ang masunod nga proseso.
Alas 6:17, nabatian na detalye sa balita nasyonal, kagkaroon sa iluan natin mga balita sa luwas ng pungsod. Balita International. Ang mga balita internasyonal ngayon batian na dulong sa inyong sang Clinica Ditex Beauty Soap. Para sa mami sa maputi nga panit, magamit sa nga Clinica Ditex Beauty Soap sa ato sini nga pagpaligo. Nagpahayag si US President Donald Trump nga nangin very successful attack ang pag-atake sang US forces sa tatutanan ka mga nuclear sites sang Iran lakip ng Fordo. Sa iya post sa Truth Social, dugang pa ni Trump nga all planes are safely on their way home. Kadagbuya sa paginbulahan nga our great American warriors. Gintapos naman ni Trump ang iya pahayag sa mensahe nga now is the time for peace. Ang tikang kasunod sang masobra isa na kasimana nga aerial combat sang Israel kag Iran nga nagresulta sa pagkapatay kag muman nga napilasa na mapumluyo sa duha ka pungsod. Kon madumduman ginlunsyar sang Israel ang atake sa Iran sa pahayag nga luyag nakuhaon ang bisan ano nga tsansa sang Tehran developing nuclear weapons. Samtang ginatag naman sang Iran nga ang ila nuclear program ang para sa peaceful purposes. Sa ulihi nga balitang internasyonal, gintayog sa magnitude 6.1 nga linog ang naaminhan nga bahin sang Japan pasado alas 5 kainas sang kaagahon, Hunyo 22, 2025. Nakaangkon sang epicenter sang linog nga may kadamulon sang nga 10 ka kilometro sa baybayon malapit sa Hokkaido, suno sa US Geological Survey. Samtang padayon naman nga ginahibalo sa karon kung mayara sang kahilantanan ang ginbilin nga nasambitan nga linog. Alas 6:19, nabatian mo detalye sa balita internasyonal, kagkaroon sa iluan natin mo detalye sa patag sang sports. Balitang sports. Ang balita sa patag sang sports ginadulong sa inyong sang Clinica Deo Fresh. Para protektado kita 48 oras sa ginsat nga body odor, hindi kita man maho sa nga bayabas, magamit sang Clinica Deo Fresh sa aton sini nga mga ilo. Ginpagwa na sang Philippine Football Federation ang listahan sang Women's National Team nga Pilipinas magapasakop sa AFC Women's Asian Cup Qualifiers nga pakiwaton malin Hunyo 23 tubtob Hulyo 5 sa Cambodia. Ginalikipan ni Sanday Zara Igisvika, Kaya Hawkinson, Charissa Limuran, Isabella Passion, Alexa Pino, Kenly Quizada, Jacqueline Sawike, kag Ava Villapando para sa midfielders. Samtang sa goalkeepers naman, Sanday Gabriel Baker, Olivia McDaniel, Nina Miolo, kag Ina Palacios. Sa defender naman, lakipan nanday Angela Bird, Malia Cesar, Ria Chan, Jessica Cowart, Janay Di Facio, Halilong, Katana Norman, kag Sofia Wanso. Ama forward sa maglakipan nanday Carly Freely, Nina Mathilos, Chandler McDaniel, Meryl Serrano, Jonessa Tolintin, kag Tracy Ying. Nakalinyang Pilipinas sa Hong Kong, Saudi Arabia, kag Cambodia sa Group G. Alas 6:21 na batian ng detalye sa balita sa patag sang sports. Kagkaroon sa natin magdetalye sa balita entertainment. Balitang entertainment. Para naman sa atong balitang entertainment, ginpakigbahin sang aktres nga si Lara Kigaman ang isa ka clip sang iya graduation ceremony sa iya Instagram kadungan sang iya ginakabig nga milestone. Sa isa pa gid ka post, ginpahayag sang aktres nga ang desisyon sang iya pamilya nga magsaylo sa Canada ang nagiya sa iya sa panibag-o nga transition sa kabuhi. Ginako man sang aktres nga ang iya journey ang hindi nangin mahapos, ilabi na ang pagbiya sa iya career kag kabuhi sa Pilipinas. Ginpanginbulahan naman sa mga abyan kag fans ni Lara ang kadalagan nga iya nakuha. Mayong gabi kay Sir Idmar Liquinya, kay Sir Johnson Libuna, kay Ma'am Maricel Baloro Kasipli sa Barangay Balabagawaro, kay Sir Daniel Bilyones,
No, kay Sir Roland Jimenea, no, wala bakal baboy subong mati na lang ko programa mo. Kay Sir Kim Heroso Panes sa may siyudad sang Pasi, mayong gabi igid no sa pamilya Panes Heroso sa sitio Tinibawan, Barangay Masing, no, Pasay City. Kag subuman kay Sir Kent Siakon, no, ang batch 98 sang Haro National High School nagagatag kaina no sa ila sini nga school supply sa mga pigado sa San Isidro Haro. Now welcome kay Sir Kent Siakon. Kay mayong gabi man kay Ma'am Bings PSG, kay Ma'am Arlene Alvarado, monitor from Singapore. Kag sumuman kay Ma'am Shane Rina Taghap Ukanya, monitor from Saudi Arabia. Kag kay Sir Wells Hentoleo, now dira sa pamilya Hentoleo Alejandro, kag Ramirez family sa may barangay Manyakabak, Kaniway, Iloilo. Kag amoyad to mga ka-K5, ang kapugusan nga pagbalita nga gidulong sa inyo sang Disribayo Evening Newscast. Dominggo nga adlaw, Hunyo 22, tuig 2025. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka FM dial. Makitaan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton official Facebook page, ang K5 News FM Iloilo 88.7. Kami ang inyo mga tagbalita ka-K5, Enrico Tupas Surita Jr. Kag ako naman ang inyo alagad, ka-K5 Alira Alvarado Apin. Para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 na kita, K5 News FM. Kampiyon sa balita.